Hugot nga ginbaton sang Pamilya Duterte ang nangin desisyon sang Appeals Chamber sang International Criminal Court ug ICC nga ibasura ang hingyo nga interim release ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa isa ka statement, nanindugan ang pamilya nga ila ipadayon ang pagpakig-angot sa defense team sang anay Presidente sa iya nga kaso. Padayon man ang ila suporta sa ila amay kalakip ang adlaw-adlaw nga pakig-estorya sa iya samtang naka-detain sa ICC detention facility sa Netherlands. Ginpasalamatan man sang Pamilya Duterte ang tanan nga nag-upod sa ila sa pagpangamuyo para sa anay Presidente. Sa subong, nagapabilin sa kustodiya sang ICC sa The Hague si Duterte. Ang nagbasa sang judgment sa open court kagab-i amo si presiding judge Luz Del Carmen Ibañez. Wala nagtambong si Duterte sa hearing. Ang nagtiglawa sa iya amo si Attorney Nicholas Kaufman. Sa ruling, ginpaboran sang Appeals Chamber ang nauna nga desisyon sang Pre-Trial Chamber 1 kung sa diin una na nga ginplastar nga bisan ng temporaryo nga paghilway sa anay Presidente ang makadala sang risgo sa mga testigo, mga ebidensya kag sa integridad sang investigasyon. Yari balikan naton ang pagbasura sang interim release sa anay President Rodrigo Duterte. On the basis of a comprehensive assessment of the information before it. In the present case, having rejected the three grounds of appeal presented by the defense in the appeal brief, the appeals chambers unanimously confirms the impugned decision. This brings us to the end of the summary of the appeals chamber's judgment. The judgment will be notified to the parties and participants after the hearing. Translations of the summary will also be available in due course.